Sa iban pang balita, pagdumili sa pagpark sa mga salakyan sa pila ka bahin sa Iloilo Sunset Boulevard hugot nga ipatuman sa Iloilo City TTMO. Pagbaligyan sa mga vendors, plano nga i-regulate agud hindi magtuman kadamo. Si John Sala nakatuto. Ang Sunset Boulevard ang pinakabagong atraksyon sa karon sa syudad sang Iloilo bangod sa katahom sang lugar kag manaming adapya sang hangin nga perfect para ma-enjoy ang nature. Apang eyesore kung makabig ang mga salakyan nga bisan di na lang nagapark kag sa masami nagatugas ang paggutok sa dalan kag perwisyo sa pila ka mga luyag ma-enjoy ang lugar. Gani suno sa hepe sang Transportation and Management Office amtang wala pa sila sang may makitaan nga area nga mahimo nga parking area paga-istriktuhan nilang pagpatuman sang no parking sa pila ka bahin sang Sunset Boulevard. Ining mga viewing decks ngayon sa tubang nila sini wala na gid sang parking both sides kag wala man dira sang selling both sides man kay ti ang kon ibutangan ng parking naton dira naga-impede ina sang sang view. Magluwas sa mga salawayon nga nagapark sa bisan diin na lang, talulupang dun man ang pagdamo sa mga ambulant vendor sa lugar. Gani plano sang city government nga i-regulate ang ila pagbaligya. I-limit na lang naton ining application sang permit sang ambulant vendors kay ti ko nakita naton nga kon damuon gid naton ang Sunset Boulevard puro na lang ambulant vendors. Ginapasugtan man ang pagpark sa mga salakyan kung sa diin nahamtang ang mga ambulant vendors. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.